Una gid ako si Brother Romeo Severino Jr., Head Elder sang Bacolod Central Church of the Seventh-day Adventist. Isa ka Pangulo sa sininga iglesia, kag man isa ka amay sang akon nga panimalay nga may ara sang anom ka kabataan kag nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Subo nga Head Elder sininga iglesia sa sulod na sang 28 ka mga tinuig. Sige-sige, tubtob karon sa gihapon sa kaluoy sang Ginoo. Iya sa gihapon akong pili subo nga Head Elder sininga simbahan. Kag wala naga pabaya sa bulaton sang Ginoo sa sininga iglesia. Naga hatag sing panahon sa iya bisan pa sa nagadungan sa akong panimalay sa mga ulubrahon kag mga bagay nga dapat asikasuon sa sudod sa puloy-an ang pag-alagad o kon ang pagdumala sang iglesia wala nagasablag sa akong panimalay kag nagahatag ini sing dugang gani pa nga pagpakamayo, no? Ako nakita kag ako napatsyagan kasamtang nagaserbisyo ka sa Ginoo kag nagaserbisyo ka man sa imong panimalay, balanse kag makita nimo kung daw ano ka nami batyagan ang kalipay nga imo mabaton, no? Ang mga buluhaton sa sulod sang simbahan nga ginaatubang nakon sa tagsa ka madamo nga mga departamento sa sulod sang amo nga iglesia sa Bacolod Central Church, nga sa diin giho sing tanan sila kumbaga kooperar ang isa ka departamento. Amo ko nga ang Bacolod Central Church halin pa sang una tubtub karon halos makita naton nga nagauswag kada tuig. Ang kada tuig nagabautismo kita sa madamo nga mga kalag nga sa diin tugas ang pagbinuligay sang mga kauturan sa sining iglesia kag subo man hatag sang aton nga mga pagbulig sang aton nga mga pastors, district pastors o church pastor, Pastor Libby Lapot nga sa karon siya maid-it nga naga-train kag nagahatag sa madamo pa nga mga seminars kag mga paghimo sa mga pagtuon sa mga butang nga kung paano pagid nga ang mga kauturan mangin madinasigon kag ma-encourage sila sa paghimo sa bulaton sang Dios tungod kay ini iya sang Ginoo. So sa ako naman nga panimalay wala problema, no? Nga ginadungan ang pagserbisyo sa Ginoo kag pagserbisyo sa panimalay kay nakita naton kung ikaw nagaserbisyo sa Ginoo ang imo panimalay imo man ginaserbisyuan kag ang Ginoo man wala nagapabaya sini kundi iya pagid gani ginahatagan sing hatagan niya ako sang mga bisyo o mga ihibalo pagid kung paano mapadayon ang pagdumala sa panimalay ng mayo at the same time kung paano mapadayon sa pagdumala ang iglesia. That's why ang iglesia sa Bacolod Central Church isa ka malipayon nga iglesia. Mga brethren, nakita naton dito, hindi naton makita di ang mga pagbinahin-bahin. Kadako nga iglesia, isa sa pinakadako o kung may pinakadako paguro nga damo membro sa Bacolod o kung sa Inusiway District, kuro Central Church, pila ka libo, apang nakita naton nga wala sing pagbinahin-bahin kundi ang pagkooperar kag malipayon nga pagigupod amo ang luntad sa sininga iglesia. Nami no? Sama-sami sa aton nga pangabuhi kag sa pag-alagad sa Ginoo may mga bagay naton nga makitaan nga kung ara na kita sa ital-ital o kung ara kita sa kabudlayan labi na sa aton nga pagpangabuhi kung isa ang aton spirituhanon nga kondisyon ang aton spirituhanon nga
alagad sa Ginoo nagaluya apang sa akon nga bahin kag akon obserbaran kag akon eksperyensyahan nga wala inising hindi maapektuhan sa baylos ang kasakoon akon sa akon nga trabaho sa akon nga mga business o kung sa akon business nga gamay sa gyapon ang iyaya bulaton sang Ginoo nanungod abi sa pag-nurture sa mga brethren sa pag-Bible study kag pagdoktrina sa mga tao nga gusto wala ina masablagan nga nagapadayon gyapon kumbaga bisan ano kasako ako sa bulaton o kung sa akon nga business o kung sa akon nga palangitanan ang tsimpo para sa Ginoo hindi iya madula ara gyapon that's why bisan maobra ko sa aga kung pera nga iya sang Ginoo nga bulaton nga sa ato nga kinahanglanon pagkahapon siya na galakat pa ko na ga Bible study bisa bay gabi na ko gapuli sa balay kaya hindi ko gusto nga hindi mapabayaan ini nga buhaton kay iya ni sang Ginoo kaya ang iya sang Ginoo mas labi no mas labi sang sa aton panimalay kay ang aton panimalay nagasunod lang sa aton nga pag-alagad sa Ginoo nga mangin may isnuswagon kay ang Ginoo nagapakamaayo sa aton. Nami nga pamangkot. Ina siya mga utod aton lang gid ibutang sa aton kaugalingon na kung isa may ara kita nga dutay sang pagtuo ang aton pagsalig sa Ginoo do nagadula no nagagamay wala kita kay balo nga ang aton pag-alagad sa Ginoo sa baylos ang aton nga kasakoon hindi gid naton pagkalipatan ang iya sang Ginoo ipadayon no kay once nga imo ipadayon hindi kaniya pagpabayaan baga kung may ari diri nga bulaton para isa sang Ginoo may ari di bulaton isang aton panimalay o sang aton personal nga mga hilikoton ginauna naton anay ang aton nga hilikoton sa aton ubra o kung sa aton panimalay kag masiling kita nga di lang ko anay maghimo siya na kay akong panimalay wala pa ko may nakita o kung wala pa na ako atagan sa amuni nga bagay kung wala ko pa ko kapita kwarta para sa ila kulang pa akong palangitanan para ihatag sa ila ang iya sang Ginoo ipaigadanay hindi na sayop na siya no sayop na nga mga pamaagi kay ang Ginoo nagsilinggid na kung ikaw nagahatag sa importansya na bisan pa sa aton nga kapigaduhon sa aton nga kasakoon pero kung ang iya sang Ginoo ara nga nagasugata man sa imo nga imo isa ka obligasyon man naton para sa iya atong danan matanon para sa iya kung imo inihimuon amo ina masunod ang pagpakamayo sang Ginoo sa atong panimalay. Amo nang ginatawag sa Ginoo nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Amo ina. So hindi dapat di ka mo magkabalaka mga utod. Ako isa nga naka-experience sa halin pa sa akon kabataan gagmay pa subong nagdalag ko na subong may nga mabana na may mga asawa na may mga kabataan na gintudlo ko na sa ila nga legacy kagaron nakita ko kung ano ang ila nga pangabuhi ano ang akong pangabuhi kay nga aman tungod kay ginatagan sing tsimpo ang iya sang Ginoo ang Ginoo wala nagpabaya sa akon kay iya man ginsagod ang akong panimalay kag nangin malipayon kami karon tubtob sa pag-alagad sa Ginoo. I am Romeo Severino Jr. sharing his life one story at a time.